Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Grand Rosary Rally ang patigayunon sang simbahan Katolika sa Sabado nga adlaw kontra korupsyon. Ang mga placards hindi pwede mag-unod sang personal nga mga himubunot sa mga maupod sa rally. Dapat ang unod sang placards, scriptures gikan sa Biblia. Kadungan sa kapistahan sang Lady of the Most Holy Rosary, isa ka Grand Rosary Rally ang hiwaton sa syudad sang Bacolod. Maghalin sa 3 ka mga points ang mga magamarcha sa dalanon. Sa norte, matipon sa Queen of Peace Parish sa Redemptorist. Sa Santo Niño Shrine sa Bibi Galo sa east, samtang sa Sacred Heart Seminary naman sa south. Magluwas sa Diocese of Bacolod, ginimita naman ang mga Catholic schools sa University sa Bacolod sa sininga Grand Rosary Rally. Ipangamuyo kag ipanawagan sa gihapon ang transparency sa gobyerno kag ang pagkambyo sang sistema. Suno kay Diocese of Bacolod Bishop Patricio Buson, sentro sang ilang pagpangamuyo. Among flood control scandal nga para sa iya, isa ka dako nga inhustisya. Pumuluyo ang biktima diri, ilabi na ang mga pigado. Magapanawagan ng simbahan sang accountability, pagbalik sang hustisya kag pagkambyo sang sistema. Para sa obispo, madalom katama ang kultura sang korupsyon sa Pilipinas gani nagakinahanglan sa bago nga sistema. Luyag nila nga sundan ang nauna nga mga aksyon protesta kontra korupsyon para hindi maalimunaw ang himubunot sang tawo kontra korupsyon. Kag bangod isa ini ka prayer rally, hindi pagtugutan ang mga personal nga himubunot sa mga placards. Gusto sa simbahan nga mga scriptures kag verses sa Biblia may kaangtanan sa nagakatabo karon sa Pilipinas ang manginunod sa mga placards. Alas 12:30 sang udto ang assembly time kag magasugod ang prosesyon ala 1:30 sang hapon sini nga Sabado, Oktubre 11. Matipon ang tanan sa San Sebastian Cathedral pagkatapos sang rally kag magatakop ini sa isa ka misa. Inang scandalous ang flood control projects na nagatuhaw subong grabe gali, no? It's so appalling to see how much waste is done at the expense of lives and properties of our people. And it just ended up, they all just end up in the pockets of a few who are in power. So, sang aton ina mabatian, it was natural that the spontaneous response of the people was anger. Talagang galit na galit, akig na akig sa ining dako nga inhustisya.